John Dale Salazar. Try lang ma'am nga mag-login sa imo sining Gmail account and then kadto ka sa YouTube. Don't forget Action Radio Bacolod sa aton sinipag sa tag sa ka mga YouTube channel. And sir, grabe traffic diri sa may Pahanukoy, may aksidente from John Michael Dadula. Gani sir, ongoing na subunga or pakadto ang patrol namon dira sa area sang Pahanukoy kay may accident dira nga nagaluntad sa sining mga tinion. So si Action John on the way na sa sanang area para i-report kung ano man ang nagakatabo sa sinigang mga tinion. So, padayon lang sa pag-comment down sa inyong sining mga komento kay Dugadugay after local news. Aton balikan ang inyong sinigang mga greeting. Standby! Evening edition. Lasay sa Jess Action Radio Philippine Standard Time. Gina-check naton sa karon ang patrol mga kaaksyon sa siningang mga tinion bangod mayara sang vehicular accident ginagaluntad sa area sang syudad sang Bacolod. This time, may mga initial report kitang nabaton nga grabe ang traffic dira sa area sang barangay Pahanukoy. So this time, gina-check naton ang linya ni Action John Diaz para mahibaluan naton ang aktual nga nagakanahabo dira sa area sang or place of incident mga ka-aksyon. This time, check naton ang patrol with Action John Diaz. Action John, good evening, please go ahead. Action Dale Sadrica Toyota Fortuner na may temporary plate number VY4841 ang nagbunggo sa Sadrica poste naman sang kuryente diri mismo sa may island nga nasa kapilit ng area sang Florenceville o Purok Florenceville, Barangay Pahanukoy, Syudad sang Bacolod. Ang salakyan ang nagaduag sang puti halin dito sa may south nga portion sang syudad sa Rigon from Barangay Pahanukoy proper nga area going north direction. Ang ginarado sinig na nabungguan ang poste dila sang kuryente nga gintang install sa tunga sang dalan do may Ulo Island na dire. Amo ni ang ginarado yan no siniman mismo nga gabi. Ang natabo lang galing kay miara sang pedestriano kung nakatabok sang sa dalan nga naulamid sining aksidente nga nagluntad sining nga gabi. Action na Dale. Ang driver sining salakyan isa ka lalaki ang ara karon sa pagkinakop o kung naraabis sa may patrol car sa station number 8 nga ginaalalayan no mismo sang iyaman nga mga himata may mo trauma ini nga persona may na ko kay aksyonan bas mabutan ang aksyon kay bago lang sulod ng ako ni Active Libraries area makita naton ari pa gani nagatapik sa goma sang salakyan ining dalawang portion sang poste gadra dogin na do nakakasgid dali na po na pamatud-an nga ang kable diri sa pagtukod do apat lang kabilog nga maglugagmay pa kay pagbunggo Action Dale bilog nga poste na dala no ang suga gani na gapabilin diri sa eskilot ang dala na nagrelaptad diri ang mga semento mga kaaksyon no
makita mo rin aton, may mga parte diri sa nga salakyan man mismo nga ari diri sa may dala na mga aksyon. Like, particularmente na sa may bumper sang Toyota Fortuner nga nagaduag sang puti aksyon na Dale. The front portion sang salakyan ang may mga damages o kung nagawasakan. Nagalit sa gani ang gomas ni. No? Magkanta sinagluntad ng accident ron ginamang nga hapon. No? Ang telephone ara karon sulod sang ambulance kaga padayon nga ginabulong sang aton nga mga otoridad, no. Wala gani man nga to damage gito, for example wala na bukay ang bulb o kunang sugagid sa mga poste, pero no do nakakakit ang kanan sa parte action na Dale. Wala tuloy natin dugay-dugay kung available na ang linya sa traffic investigator on case sa police station number 8. Agad ato may wala ko na din pinaka-latest nilang investigasyon. Kaya ang klaro ng 3 is may pilason pero wala man sang casualty, no. Injured ang persona matapos nabungguan sa isa ka salakyan, no, diri mismo sa bayan ng Quezon sa Parokya Lawrenceville. Let's check this kung ano ang naidulhan niya sa mga opisina sa barangay nga ari diri karon nga gabi mga ka-aksyon kasi may diri sang idea even ang mga kagawad, no. So may kagawad sa diri nga nakitaan sige sunod na gabi at saka to taga ba Jason ng gabi oras pa Wad ng gabiwad. Action san. Wad, ano ako natabo ko na ko ba daw? Wala pa ko kabalogi pag ulan ko sa area. Okay. So, mas mga investigator ato, no? Oo. Okay, naghulig lang ko kasi dire area din ako, no? Nag-assist na ako. Ari mo mga tatas ng ano, sa barangay. Pero anong matpunit kagawad yung pangalan mo? Siguro, tapos may casualty or may injury, pero wala nang idea kung ano eksensya. Oo. At least no, importante wala ba sa ibang? Wala naman, so salakyan mo lang, tapos mayroon ng pasyente. Para pa sa ambulansya, pero hindi lang ko sus kung ano, to what extent yung injury. Oo. Kagawad, thank you, good. Sige. Si Kagawad Jason Ovivar, na sa nga barangay Panokoy. Amo na nga istorya na to, sinig nga gabi, aksyon na din na. Check tabi ang investigator. Sabi, lang pwede na rin ko ang Toyota, sir. Sa south, sa north. Sa north. Tapos may nagtabok nga tao, nadala siya, ito nabungguhan niya. Oo. Pagkatapos sa bunggo, rekta di sa Sister Island, nabungguhan niya ang electric post. Amo na nabuyasyo, tadi siya dahil ng final restejari na sa tunga. Kamusta siyang status ng nabungguan? Ang biktima, tutubong sa congressman. Oo. Hindi ko pa maanogin, puro may pilas solo. Ano nga lang? Si Boy de la Cruz. Tagabago. Okay. Gusto naman, nalang-alang ang Toyota. Tabo ko na gaduduha ko nung magtabo kasi malaman ang mga panang funcioner na nakabugwa niya kitang tao. Tapos narikta dito. Kamusta siyang driver sang Driver, okay man driver, wala man sa injury sa bus talaga. Hindi kasi siyang driver sa Toyota. Ang driver niya si Kate Owen Subisio, ang ngalan ng driver. Subisio. Ket Owen. Okay, Owen. Pila yung dadya na ka? Mga 23. Nagkaduri lang man siya. Taga Suma. Bacolod. Sige sir, thank you. Si Vilio Action na Dale, ang traffic investigator sa police station number 8. Ang kompleto karon nga information pag-idri. Aton karon nga ibalono sa Japon sa nga padal nga follow up sining accident nga nagluntad sining nga gabi sa bayan sa Parokya Lawrenceville, barangay Panokoy, Sirad sang Bacolod. Flash report gikan sa patrol ang tasibot sa Bacolod Action Jam Diaz. Una sa action sa Bacolod Action Radyo. Aksyon Balita Evening Edition.
Lasay sa 17 Action Radio Philippine Standard Time. Salamat sa patrol with Action John Diaz. Vehicular accident sa area sang Florenceville, Barangay Panukoy, Syudad sa Bacolod. Initial report, may aras ang tawo nga nagtabok sa dalan kag nabunggoan sang isa ka pribado nga salakyan nga nagresulta man sa pagkabunggo sa electric post action an. So dugang nga detalye kag status sang mga biktima action an babatian sa pagpangalagad sang action firing line. Samtang kadto kita sa aton sining mga balita lokal. Matapos ang 13 ka tuig ginakwit sang Sandigan Bayan 2nd Division si Anay Bacolod Congressman kag Mayor Monico Puentevilla kagiban pa sa kaso nga graft angot sa ginaligar Mano Malia nga pagbakal sang 26 milyones nga Computer Information Technology kon IT package sang ining nagapungko sadto bilang kongresista sang tuig 2002 tubtob 2007. Ang 34 ka pahina nga mando nga nagakwit kay Puentevilla kag Jesse Garcia ang napetsahan kahapon nga adlaw Nobyembre 16 bangod sa failure of the prosecution to prove their guilt beyond reasonable doubt. Nasaad man sa mando nga absuelto man sa Puentevilla kag Garcia sa numan nga civil liability. Ang mando ang certify ni Presiding Justice Amparo Kabutahitanga ang kaso ang angot sa ginaligar pag-usar ni Puentevilla sang 26 million pesos ni nga Priority Assistant Development Fund o kon PDAFA para magbakas ng IT package sa mga public school sa syudad. Ang computer package ang ginaligar nagabalor sang 400,000 pesos ang kada isa. Kung madumduman November 2015 sang ginpaydalom sa 90 dias nga preventive suspension ng anay alkalde angot sa sining nga kaso. Sa interview sa Action Radio Bacolod, ginpahayag ni Puentevilla nang ibabaw ang hustisya matapos ang 13 ka tuig kag nagpasalamat ini sa tanan nga nagpangamuyo kag nagsuporta sa iya. Para kay Puentevilla, ang ini nga kaso ang tuyo lamang nga gubo ng iyang ngalan sang iya mga kontra sa politika. Sa karon magakonsulta pa ang anay alkalde siya mga abogado angot sa posible pagpasaka sang counter charges. 13 years ago, pasakaan nila ko kaso para lang gubo nila ngalan ko, gubo nila pamilya ngalan ko, pamilya integrity ko, para makadaog lang sila sa akon sa eleksyon. Well, God is good. Praise the Lord. Na-dismiss ang kaso, acquitted ako, sa upod sa tanan nga nag-upod sa akon. Dapat yan si former Bacolod Mayor Monico Puentevilla. Natala na ngay presentar ni Executive Assistant Jomari Vargas sa pagsinapol sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Council sa Huwebes nga adlaw ang comprehensive plan sa mga evacuation centers sa Tion nga may kalamidad nga mag-igo sa syudad. Sunod kay Vargas, gintugyanan siya ni Mayor Evilio Nardia nga magpresentar sang plano bilang preparasyon sa Bacolod. Dugang pa ni Vargas, wala pa may baluan kung tubtubusan o matapos ang COVID-19 na rason nga mas maayo nga preparado ang syudad sa Tion sang kalamidad. Nadakip sa plano ni Vargas nga ibutang sa isa ka room sa evacuation center ang isa ka pamilya, magkatuhay sadto nga 4 ka pamilya sa isa ka room sang wala pa ang pandemya. Tuyo sini nga matuman ang mga minimum health standard kasunod sang paandam sang COVID-19. Sa iban nga balita lokal, dapat nga magsumite sang liquidation report. Tiningin pangabay ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa mga barangay kapitan nga nagbaton sang pondo para gastuhan sa mga proyekto. Sa turnover ceremony sa Governor's Ground, kinasang aga 300,000 pesos nga balor sang cheque. Kada isang ginbaton sang 19 ka mga barangay. Suno kay Lacson, kinahanglan nga maliquidate sang barangay ang ginhatag nga pondo agod masiguro nga ini ang gingasto sa nagakaigo nga proyekto. Suno sa gobernador, iniman ang pagabasihan sang gobyerno probinsyal agud liwat nga makahatag sang pondo sa masunod nga tuig. Pila sa mga gastuhan sang pondo mong pagbakal sang multipurpose nga salakyan, pagtukod sang BPAT outpost, health center, perimeter fence kag pagpatahom sang barangay hall. Nagbaton man sang 8 million pesos ang lokal nga pangluhan sang syudad sang Escalante para naman makabakal sa mga unit sang motor vehicle. Panawagan sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental sa publiko nga dumilian anay ang pag-emitar sang pangayaw nga tawo sa sulod sang panimalay agud marikawan ang paglaton-laton sang coronavirus. Matapos magpositibo sa COVID-19, ang OIC Provincial Budget Officer sa diin ang pag-imbitar sa prayer warriors agud nga magpangamuyo sa hukas lalaw sa Pulian City ang isa sa ginapatihan nga ginhalinan sang infection. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz, kinahanglan nga makuhaan sang swab test ang mga nagpangamuyo agod may waluan kung sa ilagid man naghalin ang virus kag mapunggan ang dugang nga pagpanglaton sa tion nga may magpositibo.
Una diri ginpahayag ni Diaz nga nagpositibo man sa COVID-19 ang bayaw sang budget officer bangod nakaupod man ini sa sulod sa 10 anya ginpangamuyuan. Sa karon, ginahulat pa ang resulta sa RT-PCR test sa iban nga nagka-close contact sa nagpositibo nga department head. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay sa 22 sa Action Radio Philippines Standard Time para sa complete management sa inyong liver detox. Dapat sir. And welcome back na sa atong sining nga pagpangalagad, sa atong sining nga pagpangalagad online action-an, mga greetings sa atong sining nga mga ka-aksyon via Facebook live. Wait, kakasong ko na ikaw kabudlay. Okay. Si Sir Alex Fuentes, sara na nakatune na sa atong sining nga pagpangalagad. Si Sir Remedjo Barmilio, diri na Action Dale sa area ko. Ginbungguan niya ang nagtabok nga lalaki ang muna nadala sa iya mga solar lightings. Si Remedjo from Vic Pottery nga nakatune in tonight bao dito gali sa area ni Sir Remedjo action-an. Sige, I hope nga okay lang or stable ang condition sang nabungguan dito kagang driver man action-an sang private nga salakyan. Si Ramona Zero, evening action day watching from Barangay 35. Madamo gid nga salamat and present naman si Sir B. Jonathan sa atong sining nga pagpangalagad. Si Ma'am Jocelyn Recivita Ola, evening action day nakatune in naman action-an karon. Si Dwill Biera, may aksidente subong sa Mayla, Consolacion, Gardenville. Same liguro action na sa area sang Florenceville, no? Ang place of incident. Ato na to si Action John Diaz and later i-consolidate niya mga details ngayon sining nga natipon kagkaroon na sa ang bugos nga detalye mabatian sa aton sining nga pagpangalagad sa action firing line. Yes, action na deal. Sa iban pa natin yung mga ka-action nga naga-monitor man sa subong iya nga gabi. So, sige. Continue lang sa pagtutok man as well as sa mga ka-action pa natin nga naga-monitor sa kay Ramona Azaro. Good evening. Naga-monitor dira sa area sang Barangay 35. Sa kay Remigio. Okay. Muli na mention mo kagina. Sa kay Ma'am Jocelyn Aricevita Olac, good evening. Sa kay Sir Alex Fuentes, mayong gabi man. And thank you so much sa tanan nga tanan nga miyembro sa Energy Fans Club. Good evening dira sa inyo. Sa kay Dennis Richard Tiborama sa Banwasang San Enrique, sa kay Regentan Villalon dira sa Manapla, kag sa kay Anthony Jones sa Villa Ceblano, sa may dinisagani sa Kawayan. Sa Kawayan. Anyway, thank you so much, Ged. Sa kay Ma'am Cory Vidaha, watching from Kuwait, Kuno Action Dale. Sige, thank you so much, man. Kay Ma'am Rose Guevara, sa kay Ma'am Vanessa Mayo or Mayo na siya magbasa? Magbasa. Nasubrahan ako Si Ma'am Vanessa, sige, good evening. Sige, salamat gid sa pag-monitor ninyo always. Ara na si Den. Nagatinggaan naman ko ano na nagakatabo sa ako Action Day naman. Nagaslang kag nagasyag ata ni how. Anyway, thank you so much gid sa mga ka-action naton nga naga-monitor subong nga gabi. Standby para sa mga balita national.
Lasay sa 29 Action Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalye na sang balita nasyonal. Patay ang abogadong matapos ginuthang Martes nga aga sa area sang Palawan. Sa investigasyon sa kapulisan, ang biktima ang kilala kay Eric J. Magkamit at 35 anyos. Nagabiyahe sa may National Highway sa may barangay Malinaw, Nara, Palawan. Sang ang duwa ka wala makilala nga mga persona ang puwersa sa iyang magpanaog sa salakyan kag ginuthang. Sunod sa Integrated Bar of the Philippines sa IBP Palawan Chapter, si Magkamit ang nagabiyahe padulong kuntani sa hearing sa Quezon, Palawan. Ginmando na ni Justice Secretary Minardo Guevara sa National Bureau of Investigation o NBI nga magbulig sa investigasyon sa kapulisan. Sa iban nga balita national, mag-ausar sa COVID-19 antigen test ang gobyerno sa evacuation centers para mapunggan ang paglaptas ng virus sa mga lugar nga naapektuhan sa Baguio. Apang wala mapalayag na presidential spokesman Harry Roque kung ano nga lugar ang naka-implementar na sa antigen testing. Sunod sa Department of Health, ang antigen test nag-detect sa presensya sa viral proteins kag maayo gamiton agud nga ma-identify ang acute kag early infection. Yara na sa 55% nga may kapasidad ang mga LGU sa pagpatigayon sa contact tracing sa mga posible carriers ng COVID-19 virus. Inisino sa DILG matapos ang debate sa ilang pondo sa Senado sa ginpamangkot ni Senator Francis Pangilinan ang kahandaan ng LGU sa pagpatigayon sa contact tracing. Nagpabutsyag si Pangilinan sa kabalaka angot sa nabilin nga 45% pero suno kay Senate Finance Committee Chair Senator Sani Angara kalabanan sa mga high-risk areas nga may kasalang na sa contact tracing. Base man sa ginpalambot siyang impormasyon sang DILG. Base sa datos ang Pilipinas ang mayara sang malapit 250,000 ka mga contact tracers nakikip ng kapin 46,000 ka mga gin-hire sang DILG kag mga nagatrabaho sa tagsa-tagsa ka mga LGUs. Suno kay Angara positibo ang DILG nga mangin 100% nga may kasarang ang tanan nga LGU sa contact tracing sa masunod nga mga binulan. Sa katapusan nga balita national, aminado si Defense Secretary Delfin Lorenzana nga dako nga hangkat ang apelasyon nga magpatigayon sa COVID-19 testing sa kada pamilya nga naapektuhan sa nagligid nga mga bagyo. Antes pang event sa Philippine Navy, ginpanugyan ni Lorenzana nga istrikto nga pagmonitor sa apektado nga individual nga nagabatchak sa sintomas ng COVID-19. Patag ni Lorenzana, dako nga hangkat mangud i-testing ang tanan, dapat sila nga isa-isahon. Samtang ginpasiguro ni Lorenzana nga wala sa report angod sa COVID-19 outbreak sa evacuation centers. Aksyon Balita, Evening Edition. Detalye sang balita international, sports sa entertainment. Pagkatapos gidlamang sini. And alin nga action sa last and final stretch sa aton sining pagpangalaga online. May pila kita diri ka mga listeners nga late na naka-tune in, nakahingagaw antes kita nga mag extra action karon nga Tuesday night. Good evening lang kay Sir Edwin Pineda. Good evening sir. Kamusta ikaw dira? Kay Chok Patigas, good evening Action Dale. Paki-greet lang kay Mag Silpao of Kalibo. Sige. And of course, si Faith Joy Tumbokon Palanog dira sa area sang Woodside, Alihis. Good evening Action Dale. Oy, taga Barangay Alihis. Kamusta ka mo dira sa mga taga Barangay Alihis, especially sa may Regent Pearl Home Subdivision Action Damo good action yung mga DYEZ yung mga listener dira action kaya libot action Yeah, dala na si dala na sino gani? Si mother mo Oo, si ma'am. Hindi kami red dyan sa Alihis. Dala kami sa area sang roadside. Basta somewhere in Alihis. Salamat, Gate, sa mga ka-action namon nila sa mga merkado na naka-tune in tonight. Good evening dira sa inyo. Yes. Sa iban pa ginaton yung mga ka-action nga nagatutok man sa subong nga gabi. Thank you so much, good. Ay, by the way, Action Day, sa aton nga mga ka-action, sa gusto pa dira nga magpadala sa inyo nga bulig, amon operation na tulong sa Action Radyo. Liog ko Action Day. Yes, actionan together with the Sowing Legacy Movement Incorporated, isa ka non-government kag non-profit organization. Any help will do para sa mga biktima sang asod-asod nga mga bagyo actionan, si Ulysses,
si Rolly, si Kintati, most of the victims dito sa area sang Luzon, nagakinahanglan gid sang bulig naton. So any help will do, GCash or cash man dira action an, or in-kind donations pwede gid nga ipaagi sa DYEZ Action Radio Bacolod. Kaya inatanan ipadala inato namon kagati para makabulig man kita bisan paano bisan na sa gamay lang nga mga kantidad action deal. Sa aton nga mga ka-action nga actually, nagapasalamat kita Action Dale kay man ang mga ka-action naton from time to time nagatawag dire sila sa aton and as well as naga-message sa aton iya nga page agud nga mapabalo kung ano dira ang mga available nila nga pwede lang bala kung mahimo i-hapiton sa ila iya nga balay kung na-situate sila within diri lang sa Bacolod. So thank you so much yun nga daan sa inyo sa pagbulig man sa amon or sa positive nga response ninyo sa amon iyang panawagan man for bulig sa aton nga mga ka-aksyon nga naapektuhan didto iya sa Luzon. Standby para sa dugang nga mga balita.
Kag sa aton balita international, ginpahayag sang Red Cross nga ang naeksperyensyahan nga paghimo sang tikang agud nga matutukan ang COVID-19 crisis dapat nga magaserbe nga wake-up call agud nga paayuhon ang tikang agud nga ma-address man ang climate change nga nagaapekto sa vulnerable communities. Sa Annual World Disasters Report, ginpahayag sa Red Cross nga ang coronavirus pandemic nagpakita kung paano ang kada gobyerno maghimo sang tikang kag magpangita ra sang resources agud nga matapna ang major global threat. Suno sa Red Cross, pareho dapat ang himuon agud nga ma-mobilize ang pagtapna sa global warming kag gamiton nga oportunidad nga natuga sa nga pandemic agud nga preparahan ang palaabuton nga hitabo. Aksyon Balita Evening Edition. Sa sports balita, posible magabiya na si Houston Rockets star James Harden sa team matapos nga wala niya ginbaton na ang ginkanyag sa iya. Ang team ang nag-offer kay Harden sang kontrata nga magabayad sa iya sang $50 million sa kada season. Posible nga sa Brooklyn Nets ang masunod nga team ni Harden upod man sa ni Kevin Durant kay Kyrie Irving. Una na nga nagbiya sa team si Coach Mike D'Antoni sang Setyembre matapos nga napierde ang Rockets sa Los Angeles Lakers sa Western Conference Finals. Samtang si General Manager Darlie Morey naman ang nag-resign sa Rockets sang Oktubre 15. Si Harden ang nag-average sang 34.3 points, 6.6 rebounds, 7.5 assists kag 1.8 steals sa sulod sang 68 games sang tinalikdan nga season. Aksyon Balita Evening Edition. Kag sa aton balita entertainment, naglapta ang mga espekulasyon na nga nagabulagay na ang magnobyahanay nga Andrea Torres kag Derek Ramsey matapos nakitaan sa ilang followers nga wala na ang litrato sang isa kang isa sa ilatag sa ka-Instagram account. Nakitaan man sa netizens nga sapiak nga follower pa si Derek sang account ni Andrea pero wala na gina-follow sang actress ang account sang aktor. Sumong man, wala ginpanas ni Andrea ang mga litrato sang iloy ni Derek nga iya ginadayaw kag nangin ka close. May isa naman ka video sa account ni Derek nga makitaan sa gihapon si Andrea pero may angot ini sa pagtamyaw sang aktor sa kadlawan sang iyamay nga yara sa video man. Aksyon Balita Evening Edition. Lasay sa 41 Action Radio Philippine Standard Time. Inyo na batihan ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Martes, Nobyembre 17, 2020. Sa liwat kaming inyo mga tag-balita. Action and Defensor. Kag-Action Day, La Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,